isa ni sa mapisan kapitan dis Bacolod nga nagahimo man sang kuan mo ideya bala nga parang ang problema sang ila sini nga kuano nga kaso sa dinggi da mapanubo Online sa firing. nga naamuti nagwa nga hotline maning sige lang why gid siya yado gagwa ang sako no Kap Boy Pico Kap may aga si Action Art sa Action na hotline. Mayong aga, Action Art, no? Sa imo tagkalamati, mayong aga. Kap, nagtawag lang kami sa imo, no? Kay, actually, may mga residente na interview ko siya kay ina, nagpadala di sa video, balakag mga litrato sa Purok Kasilingan 1, Barangiman Silingan. Ngayon ang stagnant water kuno sa isa compound galing daw may private nga lot sa likod to nga daw way agyan ang tubig na nakalapot naman ni sa attention mo Kap. Action Art, no? Bali, ina nga problema, nagagtuhaw ina, sang ginsira, sang isa ka pribado, balang lot owner sa likod nila. Kaysa una, ginapaagi na ang tubig, no? Nagapasugot ang tiya sang lot owner, nga pagyod ang tubig da. Okay. O galing lang sa mga rasones, bala, siguro wala sila nag-inintindihan na ginsira sang lot owner ang inadang alagyan. Ang natabo subong kay catch basin na dang ila mo. Diyos. Sila dang pinakamadalom. Amo ina nga sang nagligad, naginistoryahan na kami upod sa mga informal settlers da nga ara naga-ilistar sa dalan nga mag-aqua na na-qualify na sila sang DHA kinahanglan lang nga mag-apply to sila nga para ma-relocate sila sa relocation site kay para inada nga dalan mahawanan na para makapahimo sang kalog kay wala gid sang alagyan sang tubig ti kun pakalugan na da subong ang mga pamalay ara sa tunga sang dalan sa din agyan gid dapat sang kalog ti amo na siya ang isa ka problema. Oy. Nga kung paano mapahubas ng daang tubig kay hindi mo siya makuan mo kay tungod siyang pinakamadalom both sides ng ilabalay taklaron ang dalan. Okay. Amo na nga ang pinakasolusyon akong tani nga ang ilang likod balay magpaagi sa tubig. Kaya na istorya ko, hindi na magpasugot. Ayawan ako kayo sa lot owner dahil sa ilang likod balay, hindi niya magpasugot nga ipagyo ng tubig. Ay sus, tiyang risgo sinigaling ko na mo lang kapertik dalom na blasling ko basi mga residente da magkalasakitan diyan, magbalatian na karon pero ining mga siling mga informal settlers paano tani sila solusyonan na kapman mo nang galibog man ang ulo kay siling ko personal ni siya nga nanawag actually sa akon nga nagpadala sa mensahe nga nagayo siling ko tita kaduan ko na is kapitan ni magkuton sa ko nanong sarang tani mo amo na da ang kuan ang pinakasolusyon gid kag na iniila sila ang nagtawag sa imo da nga pamilya naka-meet na kami na sa mga informal settlers kag gid nambalan ko tong informal settlers apply na kamo kay daw 8 na da sila kabilog ang na-qualify, anom ang na-qualify, 4, do may na-disqualify ng 2. Amo na da, no, nga ginakuan to namon nga mag-apply na kamo kay una ang rason nila nagahulat lang sila kuno nga pabalon wala man sila ning pabalo sang DHA. Subong din pabalo sila pero according na sa ilang mga pamalay subong nga ara nga nadalman ila obserbasyon do ay manggahulag iti i-call ko naman galing attention sining 4 ka pa kabalay ni nga mag-apply gid sila kay hindi pwede nga hindi sila makuan kay nag-abot na lig panahon nga ang dalan da kinahanglan na mo. Okay. Kasi makaluluoy ini mga palimalay, no, isa na da sila ka pamilya do 5 na da sila ka pamilya plus ila to pagbalay da nga labor man nga empleyado man galing namon sa barangay. Jesus. Na every time nga mag-ulan yan, lubos sila sa tubig. Ang tubig ang makaluluoy ini ang isa ka pamilya ni nga doro 5 da sila ka balay. Kay ila balay tagahawak yung tubig. Perwisyo gid sa ila. Okay. Yung problema dang solusyon kung imo na siya pahigupan sa tubig kada hapon nga ulan makuha naman liwat. Ayawan kay mo na yagali kasagad ako magamuna. Amo na, no? Ang pinakasolusyon sinada na kung makakas ni ining mga informal settlers, mahawa ng dalan na amo na pagpa
Kag kung isipon mo gali ang kalog gud ang himuon, hindi niya kalog na taga-tuhod lang, kundi taga-lumapaw nga kalog. Correct. Kinahanglan kinahanglan butangan mo gid sa tamburong kag bali mabutang kada drainage pero hindi open canal. Kaya taga-lumapaw ang kutkuton mo nga kalog para mapagwa mo ang tubig. Para mapagwa mo ang tubig kadto sa piyak naman to nga konsang dalan pero sina mangyapon nga dalan. Ang sudlan sina, pribado mangyapon ng mga kalutihan kay bali ina nga tubig, naghalin ang iban sa asyenda, sa parts ng Coca-Cola, sa terminal sa division, nagaagi sa mga pribado nga lote. Kaya mo na nga mayo gali kami isa na da kakuan, may isa na da kapamilya, no, sa una pa nga panahon, nga pagpatindog ya balay, ang iya dalom balay may ara tamburong nga nagagi ng tubig. Kaya kung wala nila daging amo sila, lubos buro ang bilog na nakapulok sa tubig. Kaya mo na ang kung mapagwa ini siyang tubig dira sa ila, ang labyan sini mga lote mangyapon nga pribado. Kaya mo pag isa ka problema nga kung mabalaan sa tag-iya naging pagi sila lote, kaya mo lang kuan dati kabay pa nga magpilasugot lang ng tubig maagi gid sa ila lote kay para makakuan. Anyway, lantawon tanino kung kabalo ko kukap nga ikaw gusto mo masulbar, galing kiti kung amo na mga private lots. Pero kung makakasting mga informal settlers, ano man, pwede na dayon mabutangan na sang bisan madalom pang outlet? Kung makakas na da siya, mula mangayo assistance sa city government, kag sa kay Congreg, nga para mabutangan sa appropriation, makapabutang sa drainage kung madalom, kung mabutangan din sa tamburong para makagawa gid. Kaya kung sa barangay lang, ulabis wala kami equipment, wala tayo sang bakho, sa tamburong, posible makabulig ang barangay na makabutang sa tamburong. Ang equipment lang, no? Kaya wala kita equipment, kaya tiyang kutkuto na daya, taga-lumapaw mo. Para mapagwa mo ang kuwan, mapagwa mo ang tubig. Sige, so itinguan namon ni papadangat man sa city kay siningko at the end of the day barangay kundi masarangan Pasing City makahimo man action kag maplastar ni siya no. Anyway, Kap, salamat gid sa time mo no kag dira nga lugar anyway within sa area nga may madalong matubig nga daw stagnant water na siya way pa iya case gid sa ilas ng dengue. Hindi ko sigurado dumiara bala isa. Okay. Sige. So, ilang area di makaluluoy ginalda sila bisan ako kada ulan ang pinsar ko dila dayon kay ang tubig wala ginagawan mo. Okay. May ginagawan na nakagtuan ko lada, nakita akong sitwasyon, nakita ko ang balay na bilog nga balay way na yang tubig, way na gamala, especially sa mga kada hapon ga ulan. Ay sus. Sige. So, Kap, salamat gid no sa imo sining nga time. Try na mo ni nga pangayuan man kag mapalabot sa city o basig maktuan man na maluoy man ta sa mga residente na magamoni. Salamat gid Kap Pico. Salamat gid Action Art, salamat gid. Action Hotline. Ayos si Barangay Kapitan Rodolfo Boy Pico sang barangay Mansilingan.